Maupay nga adlaw kalbayognon. Welcome daliwat sa aton paborito nga programa diin aton ginistoryahan ang mga importante nga ordinansa sa aton syudad. Ako ang iyong makakaupod, Vice Mayor Rex Daguman. Nga nako naman ang iyo SP Secretary Elena Manadayday Cortado. Maupay nga adlaw sa aton nga tanan nga mga mamarati. Yan ang nga episode, may adak kita importante gud nga topic nga direkta nakakaapekto sa aton mga kabataan. Mao ang Ordinance number 2024-37322 nga nag-amenda sa aton daan nga child code sa syudad. Sakto good vibes. Ini nga ordinansa usa nga dako nga tikang base mapakusog pa ang proteksyon katungod ngan kaayusan sa naton mga kabataan sa kalbayon. Manadayday, para masabtan sa tanan na kalbayognon, nano ba ang tuyo sini na pag-amyenda sa child code? Ang tuyo good sini mao ang pag-update sa mga probisyon sa naton child code nga ginpatuman pa sadton 2013. Damo na kasi ang nagbago yan na. Upod na ang mga issue sa kabataan sugad sa online safety, child abuse, ngan iba pa nga kinahanglan tagan sin mas klaro ngan mas hugot nga proteksyon. Kag sigon, maskin papakusog pagod ang depensa para sa aton kabataan. Oo, eksakto. Pinaagi sini nga ordinansa, ginpapakusog naton ang mga programa kontra child abuse, exploitation, ngan bullying. Ginlalakip liwat ang mas aktibo nga papel sa pamilya, eskwelahan ngan komunidad. Nano ang pinaka-importante nga punto sini nga ordinansa? Simple la, ginpapakusog sini ang proteksyon sa kabataan. Ginklaro liwat ang mga importante nga kahulugan base masabtan gud sa publiko. Sugad sa nano manadayday, Pananglitan ang child o bata mao ang bisan sino nga ubos 18 anyos o bisan mas may edad pero diri pa kaya mag-ataman sa niya kalugaringon. Ang child abuse naglalakip sa physical, emotional ngan sexual nga pag-abuso pati ang pagpasagad sa ira panginahanglan. klaro good, nano pa ang ibang importante nga termino. May adaliwat kita Children in Need of Special Protection o CNSP. Ini ang mga bata nga aada sa peligro, sugad sa street children, out of school youth, biktima sin abuso, trafficking o online exploitation. May adaliwat Children in Conflict with the Law o CICL, mga kabataan nga nakahimo sin sala pero kinahanglan gihapon tagan sin hustisya ngan angay sa iraedad. Nano man gipapasabot sa diversion ng restorative justice. Ang diversion usa nga paagi nga diri na dadon ang bata diretso sa korte kundi tatagan anay sin intervention programs. Ang restorative justice naman nakatutok sa pag-ayos sa relasyon, biktima, offender ngan komunidad imbis puro la zero. May adaliwat ba ginbabawal nga mga buhat? Oo, gin-define gihapon ang anti-social activities sugad sa petty crimes, paggamit sin droga o irimnon, prostitusyon, sugal ngan iba pa nga makakapeligro sa kabataan. Ginpapahinumdum liwat nga ang mga bata diri dapat magtrabaho sa delikado nga kondisyon ngan kinahanglan protektado sa abuso ngan exploitation. Dako gud ini nga bulig para sa kabataan. Tama. Kay pinaagi sini nga ordinansa, gin-aapil ang pamilya, eskwelahan, barangay ngan ahensya sugad sa DepEd ngan CCCPC para magburubligay sa pagprotekta sa kabataan. Nano man ang mga katungod sa kabataan ginpa-prioritize sini. May dakita 5 nga importante nga katungod. Una, survival rights. Ang kabataan may katungod sa kinabuhi, pagkaon, panimalay, ngan health care. Ginbubuligan ini san syudad, pinaagi san maternal care, bakuna, nutrisyon, ngan health programs,
Tikang pagburod tubtob adolescents. Ikaduha, development rights. May katungod sira sa edukasyon ng development. May ECCD programs, daycare centers, ALS, sports, arts, ng iba pa nga aktibidades. Importante gud ini para sa era pagtubo. Ikatulo, protection rights. Ginproprotektahan ang kabataan kontra abuso, trafficking, child labor, ngan iba pa nga peligro. May adaliwat birth registration ngan malaksi nga response system. Klaro gud nga ginpabatayan ang era seguridad. Ikaapat, participation rights. May tingog ang kabataan. Gini-encourage sira mag-appeal sa eskwelahan, komunidad ngan pinaagi sa sangguniang kabataan. Ngan syempre, may responsibilidad gihapon sira, di ba? Sakto. Responsibilities of the child. Kinahanglan magrespeto sa ginikanan, magsunod sa balaod, pahalagahan ang edukasyon ngan magbulig sa komunidad. Manadayday, antes kita matapos, pwede natin libaroan ang final provisions sinina Child Code Amendment. Oo, Vice, importante gud ini. Kay ini ang nagtatakda sa mga penalties ngan implementasyon sa ordinansa. Para sa general penalty, ang bisan sino, private man o public official nga magtalapas sinina Child Code may multa o kaprisuhan. Una nga sala, may multa nga 1,000 pesos, ikaduwa, 1,500 pesos, ikatulo, 2,000 pesos o pagkapriso nga diri malagpas sa 5 ka bulan o pwede duha depende sa korte. Nanuman kung public official ang makatalapas, Vice. May ada pa siya administrative liability, dugang pa sa criminal case basta matapos ang due process. Dugang pa ang mga establishmento nga involved sa child abuse, trafficking o exploitation, pwede dayon i-close ngan kuhaan sa lisensya. Magbubutang pa sin off-limits sign nga diri pwede tanggalon, sulod sin diri maubos sa usa ka tuig. Tama, grabe gud ang kabugat sa proteksyon para sa kabataan. Nga specific penalties susundon gihapon ang national laws o kung nano ang mabugat, mao ang i-apply. Pero Vice, paanano man ang pagpasabot sini sa publiko? Ang City Public Information Office, CPIO, ng media partners may obligasyon sa information dissemination base may boroan sa gatanan ang ordinansa. May adaliwat separability clause. Kung may part nga ma-declare nga invalid, ang ibang provisions padayon nga valid. Ang effectivity clause, ining ordinansa may effect 15 days after publication ng ipapasa sa mga barangay, DepEd ng iba pang ahensya. Vice, nanuman na nimo mahahatag nga mensahe sa aton mga mamarati, labi na sa mga kabataan. Ini nga ordinansa, usa nga klaro na pahibaro nga ang kalbayog seryoso sa pagprotekta sa kabataan. Tigang sa ila rights, protection, ng bisan pa sa pagpatuman sa balaod kontra sa mga nagtalapas. Salamat, Vice. Klaro na gud yan na ang bugos nga Child Code Amendment. Salamat liwat manadayday, nga sa aton na mamati, padayon kita sa pagprotekta sa kabataan. Kaya ang kabataan, mao ang paglaom sa kalbayog. Ako ang iyo Vice Mayor Rex Dagumal, padayon kita mag-aram, magpakiana, mag-explica.